ayong nga gabi sa tanan naton nga mga kauturan, mga kapaglaom nga padayon nga nagasunod sa aton nga mga programa diri sa Hope Channel Bacolod. Amon gid ang pag uh, paabot sa inyo sa amon mainit nga pagpangabi-abi sa aton nga pagtuon sa sining nga gabi kag sa sulod sining isa ka semana nga kita mga upda na hinigugma nga mga kauturan kag mga kapaglaom. Amon ginakalipay ang inyong katutom, ang inyong nga maligon nga pagsalig kag pagalagad sa Ginoo bisan pa man nga nagaatubang kita sa gihapon sining masubo nga kahimtang sa kadibutan nga indi kita uh, hilway sing bugos sa pagbisita sa aton mga abyan o kun sa pagkadto sa mga duog nga ayhan ginakalipay naton kag ginahandom naton nga pagbisitahan. apang bisan pa man sini nga kahimtang hinigugma nga mga kapaglaom sa gihapon aton mabatsagan ang pagpakig-upod sa Ginoo kag tinahanglan naton pabakuron ang aton nga pagsalig dira sa iya kabahin sini nga pagpabakod sa aton pagsalig sa Ginoo kag pagpalig-on sa aton pagalagad sa iya amo ang pagtuon sang pulong sa Dios sa matagab-i -e, kag bisan pa sa tag sa nga aton ginatagaan sang panahon ang Ginoo sa pagpakigistorya sa aton sa iya nga mga pulong pinaagi sa pagbasa sa balaan nga kasulatan kag pinaagi sa pagtuon sini sa nagkalain-lain nga mga pamaagi hinigugma nga mga kapaglaom. Sa sini nga semana si magaopdanay kita kag aton pagatun-an ang isa ka tema nga amo ang beholding Christ. Kinahanglanon naton ang pagtulok sa kay Ginoong sa sini nga panahon. We need to behold Christ and not the crisis so that maaman naton ang aton kaugalingon sa kung ano pa man ang mag-aabot sa unahan ng mga pagpamahog kag mag sa aton sa pag-develop sa kahadlok apang uh, kung kita mag sa kay Ginoong isos, sinigugma ng mga kapaglaom kita mag on sa aton ng pag-alagad dira sa ginoo kag mag -tubo kita sa mabakod naton nga pag-alagad dira sa aton ng manluluwas sa sini nga gabi hinigugma nga mga kapaglaom pagatun-an nato nang isa ka topiko. Kag sa sunod nga mga ginabi, may ara kita maka kolonyag nga mga topiko nga aton pagatun-an. Kag pa Ngayara kamo sa inyo puloy-an, nagakakapyot sang inyo mga Bibliya kag aton pagasundon ang pagtuon sang pulong sang Dios. Beholding Christ because we need it in our time mga kauturan. Ang aton nga topiko sa sini nga gabi, it is entitled Beholding Christ as a Promise. Madamo sa aton nga mga pamatanon karon ay nag enjoy sa pagtan-aw sa mga Korean movies, mga novel nga ginabasa sa aton mga pamatanon. Kag iban pa nga mga istorya sa Korean. We are fan of listening and watching Korean uh, music and concerts sa iban nga mga lugar, madamo sa mga pamatanon naton nga naghandom nga makabisita sa Korea. And don't you know that Korean before is just one nation? Ang Korea isa lamang sa kapungsod, wala ini nabahin sa dua sa north kag sa south. Ginhiusa ini sa panahon sa Silla Dynasty sa mga 17th century ginbanabana kag Kagin tinguhaan ini sa nga yunon ang paginihiusa sa Joseon Dynasty sa 1392 hasta sa 1910 nga ang Japanese uh, regime mga kauturan o kon ang dynasty sa Japan sa Japan nagatake sa Korea kagin isklabo ang Korea sa sulod uh, sang tuig 1910 kag tungod sina sa sambunot nga inaway sa World, World War II ang uh, Soviet Union. Nahimo nila nga mapasurinder ang mga Japanese dito sa Norte nga bahin sa Korea samtang ang American forces. Nahimo nila nga mapasurinder ang Japanese forces dire sa southern part sa Korea. And there started the beginning of the breakup. Nabulag ining isa kamatahong nga kultura nga sang una isa lang mga kauturan kaginhimuan ini sang isa ka kakudal nga ginatawag nila ini mga kauturan nga demilitarized zone o kon DMZ zone nga mo ini ang nagasiparar sang North kag South Korea ang mga kaut Korean dito sa North indi basta-basta makasulod ini sa South Kag ang mga Koreans diri sa South hindi man basta-basta makasulod dito sa norte nga bahin mga kauturan and there is that constant conflict even until today ato na saksihan sa mga balita sa naglabay nga mga tinion kag isa ka masubo nga bahin diri hinigugma nga mga utod nga ang iban nga nagapuyo sa North Korea nagaantos sang grabing nga kapigaduhon kagintala gin uh, gin uh, gin balhag dira sa kasaysayan nga madamo sa ila ang nagkalamatay sang naglabay nga mga gutom dito sa Korea mga hinigog mga mga kauturan apang diri naman iya sa South Korea they can see the growth the economic prosperity and when you look at the scenario mga kauturan it is a complete opposite while in the south they were enjoying freedom And the North, they were enjoying mga kauturan sa ginatawag na paghigpit sa ilang pagpangalagdan. According to the news, even until today, people in North Korea doesn't have in an access to internet and to the social world. What a sad story mga kauturan. It's a sad breakup sa isa kamatahong na kultura, sa isa kamatahong na pungsod, nga dati naga naga nagahiusa sila hinigugma ng mga kauturan. Apan sa sinilamang ng mga tinuig, ato nasaksihan nga daw may ara isa kagamay ng paglaom nga ining North and South Korea sa liwat magahiusa sila. But this is just a little glimpse nga ginatanaw sang duha ka mga utod nga one day they will be united. Don't you know that in the story of the Bible, There is the greatest break-up Mayara isa kadako nga pagbulagay sa kasaysayan sa kalibutan mga kauturan. And sa sina nga pagbulagay mga kauturan, wala gid sing kahigayunan nga ang kalibutan nga nabulag dira sa Dios makapanumbalik liwat sa Ginoo kag mahiusa liwat ang papiit nga relasyon sang Dios kag sang tao sa panahon nga wala pa ang tao mahulog sa pagpakasala. Aton ini pagasundon hinigugma nga mga kauturan. Because as we go through life sa sining kalibutan nga nabulag sa Dios, we are suffering with several kinds of difficulties and troubles sa aton nga kabuhi. Naghambal dira sa bala nga kasulatan that in the midst of our difficulties and suffering sa sining kalibutan and pain, kinahanglan naton magtulog sa kay Ginoong Hesus. We asked why. Nga ang magtulok kita sa Ginoo mga kauturan. Sa Colossians chapter 2 versikulo 9. Naghambal sa dira mga hinigugba nga mga kauturan. For in him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Why we need to look on Jesus? tungod ara sa kay Ginoong Hesus na tingob o kon nalagkip mga kauturan ang kabugusan sang pagka but silingon kon magtulog kita sa kay Ginoong Hesus aton makilala sang labi ang Ginoo hinigugma nga mga, mga kapaglaom aton mahibaluan kon ano nga klase sang Dios ang aton nga ginaalagad sa Hebreo kapitulo 3 o 2 kag 3 naghambal sa dira has he this last day spoken unto us by the his son whom he has appointed heir of all things whom also he made the world ang ginhambal sa balaan nga kasulatan mga hinigugma nga mga kapaglaom nga sa sining katapusan nga mga adlaw magatulog kita sa kay ginong Hesus kay pinaagi sa iya ang Ginoo nagpakighambal kag nag uh, naghimo sa iya nga manunubli sang tanan nga mga butang sa kalibutan nga iya man mismo gintuga so you see mga kauturan if we want to know more about god kung gusto naton makilala ang dios sinigog mga mga kapaglaom ang gin si Ginoong Hesus ang aton tulukon kay siya amo ang manunuga nagpadayon sa dira sa pagsiling who being in the brightness of his glory and the express image of his person and upholding all things by the word of his power when he had by himself purged our sins sat down on the right hand of the majesty on high when we look only Jesus. When we behold Christ in our daily living, we can know that He is the express image of the Father. Makilala nato ng amay. He is one with Jesus, with the Father during the time of creation. aton balikan sa makadali. As we look on through the story of creation, we can see that God is the God of order. aton nahibaluan ni ni gugma mga kapaglaong. Nag siling sa Genesis chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Sa sugoran ang Dios nagtuga sa tanan. But silingon, nothing wala sa nag-exister. Oko nagluntad ng bagay ng wala naghalin sa Dios. Whatever things you have seen today, it comes from the world. All the beautiful things, mga kauturan. In Genesis chapter one verse two, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Why we can know that God, God more when we behold Christ. humble mga kauturan sa John chapter one verse one to three. In the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word was God. He was in the beginning with God. And all things were made through Him. And without Him was not anything made that was made. Kunato nakita dira mga kauturan. Jesus was with the time of creation, with the Father, with God. He was there. And pinagis mga kauturan. Na kalibutan. So we can tell that Jesus. iyara na sa mga kauturan dito sa panahon sang pagpanuga. Then God said, Let us make man in our image. Antes inigin himo sang Dios mga utod. Gintuga sang Dios ang kapawa. Sa tapos si gintuga sang Dios ang kapawa, iya gintuga ang kahawaan. He created the space. and he divide he separated the the soil from the waters Kagintawag niya ang mamalang nga duta mga kauturan nga duta Kagintawag niya ang katubigan nga dagat Kagin niya sang tanan nga tanom nga nagkalainlain sang duag kag ang sizes kagitsura sini ginpatubo sang dios sa ikatatlo nga adlaw kita ni mudiri ini gugma nga mga kapaglaom ang order sang Ginoo you know, we cannot create anything good without light. So, first, yagid gintuga ang kapuawa mga kauturan. Ang sunod ng gintuga sa Dios, ang space sa atun personal kakaboy. We cannot create anything good if there are chaos and there are small space around us. So, kinahanglan ang luag ng lugar mga kauturan. And He created the, the plants before He created the animals. Before he created the birds because if God created plants uh, birds and animals before plants mga kauturan there could be no supply of oxygen so antes niya gintuga ang tanan nga kasapatan nga nagakabuhi nga masustainer pinaagi sa oxygen there he created already the plants so that when he created all the living things nga mga sapat kag mga kapispisan kag mga isda may supply na sila mga utod. So there he created also in the fifth day he created the light the, the permanent light or oh, in the fourth day kag sa ikalimang adlaw gintugan ang isda kag ang mga kapispisan kag sa ikaanong adlaw gintugan niya ang kahayupan tanan ini gintugan na niya hinigugma nga mga kapaglaom kag antes niya gintuga ang tao. you see i could imagine mga kauturan just in my mind Nagabot sa akon pang nga samtang ang Dios nagatuga sang tanan nga bagay sa kalibutan nga iya ginhimo, iya preparar ang tao didto sa ulihi so that he can surprise men of all the beauty sa tanan nga katahom nga iya tuga mga utod. He is the God of surprise. He is the God of good gift. And so here we can say that he is the God of order. Amuna nga mga kauturan kung magtulog kita sa kay Ginoong Isos. Kag mahangpan naton kung ano nga klase sang Dios sang aton ginaalagad. Kag kung aton na eksperyensyahan nga daw ang aton kabuhi daw kasamok gid. Daw nagakinagamo lang ang aton nga kabuhi mga kauturan. Look on Jesus and remember how he created this earth. When you look on Jesus and you remember and trust Him, how He created the earth, I, I, I want to tell you this, mga kauturan, sang ginoo ibutang sang order ang imo nga kabuhi. Himuon niya nga may kahusayan ang nga Just allowing Him to work in your life every day. You see, as God created every new things, beginning the day that the Holy Spirit is hovering on the water, sa panahon nga atong tugutan ang Ginoo nga maghari sa atong nga kabuhi kag ang balaan nga espiritu magpuyo sa atong nga kabuhi mga kauturan he will start create new things in our life by order tag mahimo nga makadangat kita sa kahimpitan gintugan niya ang tao sa iya galingon nga imahin how wonderful it is wala sang iban nga tinoga nga gintuga ang Dios saya iya imahin except ang tao. Ikaw. Nagapainsindi ini mga utod nga ikaw pinasahi para sa ginoo. So the next time people will tell you that you are just a simple man, do not believe people who are belittling your personality, who are belittling you because you are special to God. Pinasahi ka sa ginoo. Hinigog mga utod. Gintugan niya ang tao galingon dagway and have them dominion over the face of the sea and over the birds of the air and over uh, of the of heavens and over the livestock and all the earth and over the every creeping thing that creeps on the earth that when God created man He gives man a dominion of all things. silingon siya sa tanan nga bagay nga iya hindi sila maglabuanay nga pareho nga tao sila magalabaw sa iban nga tinoga not to human it, themselves but to other creatures it is also indicating nga ang Ginoo gusto nga magpangalipay kita sa iya nga gintoga many people today loves to have pet in their house Giniginambal sa ginoo, agod nga magmalipayon kita. So, God created man in His own image. In the image of God, He created him male and female. He created them. Indi lang lalaki. Ang gintuga sa Dios sa imahen babaye kag lalaki. That's why I would suggest ng sa tagsa katyon ng magatubang ka sa imo ng asawa. Remember, he is created in the image. She is created in the image of God. Respect her. The next time you look at your husband, remember that he is created in the image of God. Respect him. The next time you you look at your kids, remember gintuga sila sa imahin sa Dios kag kinahanglan naton palanggaon ang aton kabataan kag ang aton uh, kagrispituhan sila tungod kay sila gintuga sa imahin sa Dios. Anybody else in the world? who are human, are created in the image of God. That's why we need to pay respect each one. Mga utod, and God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply. Amo nang plano sang sa aton? After He gave us everything, He wants us to become fruitful. Hindi sa gusto nga magpabilin kita sa ano kita Kagbagtan kagbagtanaw sa unhan nga dawala sing paglao looking unto jesus remembering that he is part of the of the godhead who created the earth we can tell that god is the god of order number two god is the god who provides See, so listen you know there is a genesis chapter 1 verse 29 29 and god said behold i have given you every plant yielding seed that is on air on the face of all the earth and every tree with seed in its fruit you shall have them for food kun padayuno nimo basa mga kauturan ang kasapatan gintagaan yaman sang pagkaon but silingon mga kauturan we don't need to worry about what we eat because if we believe and we look at Jesus he is the cre one of the creators he's He is member of the Godhead. When we look at Him, He will provide. Silinigin nung iso sa, sa Matthew Kapitulo 6, kanawa ang mga kapispisan, wala sila nagapanggas apang ginapakaon sila sa inyo amay. Tanawa ang mga mga bulak sa latagon bisan si Solomon indi makapanapot sang amo nga apang ginpanaptan sila sang iya nga sang inyo nga amay mas labi pa kamot sa kapispisan kag sa mga kabulakan God is the God who provides ina In nag nga naghambal nga magtan-aw kita sini nga mga kasapatan nga ginatiman sa Dios Amuman nga ginuo nga aton tulukon kag magaatipan sa aton sa panahon sini crisis sini gugma nga mga kauturan. What we need to do is to ask God for wisdom. Kung ano ang aton nga, nga himuon, agod nga kita magakabuhi nga malipayon mga kauturan. Looking into Jesus, you will know that God is the God who provides. And God saw, look at this, in, in verse 31, And God saw everything that He had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the sixth, sixth day. When everything was finished, by order from chaos. From darkness, from emptiness, when, the, when God touches it, mga kauturan, God place everything in order, and He creates new things every day. It simply tells us that God can create new things in our life, and He will put our life into order. And we can say that once we allow God, kun tugutan nato ng Dios, ng atun tulukon, siya magaprovide. Thus, the heavens and the earth were finished. And all the hosts of them. And on the seventh day, God finished His work. Hinigog manga mga kapaglaum, isa sa mga rason nga ginakalangkagan ko ang adlaw ngayon ng pahaway. Tungod ini among adlaw nga kita magasilibrar upod sa ginoo sa iyang nga kaayo. Sa iyang nga pag-atipan, sa iyang nga It is not the day of, uh, you know, legalism. obeying the day because we wanted to be saved. No, it is not. It is a day for us to celebrate with God and His omnipotent power, His loving provision to His children. Isa ini nga kaadlaw mga kauturan nga kita magadayo sa ginoo sing tingob. Bisan pa ang iban sa inyo, yara sa inyo mga puluyan. You got to, to wait for the day. We got to be excited for the day. Nga ikaw magasilibrar upod sa ginoo. So God blessed the seventh day and made it holy. He separate that day for you. He blessed that day for you. He rested that day for you. He stopped. He paused that on that day for you. So imagine when you come to church on Sabbath, Jesus is there waiting for you. He separated that day gin painiya na nga adlaw para sa imo. Daw paryo lang naghambal ang Ginoo sa aton. ini ngadlaw daw ako ni ipain para sa inyo. Imagine one of the seven ginpain gid sang Ginoo para sa inyo. Para sa aton. Diri naton makita mga kauturan as we behold Christ. We can see and we can know that God is the God who loves. Isa sa Dios nga nagahigugma. Why? Sa chapter 2 aton makita dira mga kauturan. and God planted a garden in Eden, in the east, and there He put man whom He had formed. This is the kind of God we serve. He is a loving God that He wants us to live with Him forever, all throughout eternity. In that garden, who with God by His own hand planted it. Ano sang Ginoo? Ang iban sa inyo, nagkadto siguro sa Davao. Nagtanaw dito sa Garden of Eden. Pero mga kauturan, hindi ina kumparar sa ginhimo sa Dios. Nobody see, sees the, the Garden of Eden that God planted. What we can see is what man had planted. Ginahimo nila nga matahom ini. Kung ang tao nakapatahom sa ilang mga harden, how much more ang ginoo mga kauturan? It must be beyond. Human capability to compare the beauty of that garden. The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and keep it. Gusto sang ginong mag-enjoy kita sa aton nga kabuhi. Nga mga mga naton ang fulfillment. Apang yari mga kautura <laughs> ng Isaac ginatawag naton nga shift. And God and the Lord God commanded men saying, you must, you must surely eat of every tree of the garden, but of the tree of the knowledge of good and evil, you shall not eat. For in the day that you eat of it, you shall surely die. Ang ginoo you know, naghatag sa ginatawag naton nga warning, a test of love. There is no question about the love of God. He is indeed so loving that He created us in His image. He celebrated a day for us and he planted a garden for us to live. He wants us to be happy and he gave us work to enjoy. But God also wants to test our love for him. And in this time, mga kauturan, nagsiling dira ang texto. then the Lord God said, mga kauturan, ato nakita dira sa texto, kag aton sa historia. nga ang tao nahulog sa pagpakasala. But then God is so loving. Sa, sina, sa antes pa ang tao nahulog sa pagpakasala, isa sa mga pamaagi nga ginpahayag ang sa ginoo ang iyang agugma. Amo nga hindi sa magsugot nga ang tao magisahanon isahanon that he will just stay there alone without a companion. So by creating Eve out of the rib of Adam, he created a woman so that man's joy will be complete gusto nat gusto gid sang Ginoo nga kita makumplito mga kauturan and the Lord God commanded them that tree you shall not eat gambal dira mga kauturan so the Lord God caused the deep sleep to Adam ginpatulog niya si Adan Kaginhatag niya ang babae nga iya gintuga gikan sa iya nga gusok and the man and his wife were both naked and were not ashamed gientra man na pastor hindi kuma ni pwede taguon mga kauturan ang buot silingon dere before man fell into sin they have that openness they have that all things open to one another wala sila sang ginatago ng kahuyanan sa ila galingon. it was totally in peace ha, peaceful harmony that they are living in complete and peaceful relationship with the, with Adam and his wife and the god who created them but there is the greatest breakup the sad part of the story in chapter 3 how i wish naglaktud na lang ni mga kauturan sa revelation chapter 22 kag chapter 21 pero sa chapter 3 naghambal dira mga kauturan the serpent was more crafty than any other beast in the field and the lord god the, the, that the lord god had made Isaka kamalimbungon nga sapat nga ginsudlan sang yawa ginsiling sa madamo nga pagtuon nga ini amo ang pinakamatahom nga sapat beware of the most beautiful in your eyes kalabanan sa aton mga kauturan matintar sa matahom nga mga talan -aon. matahom nga mga butang sa palibot nga nagadivert sa nato na gikan sa pagpamati sa pulong sa Dios padulong sa pagpamati sa makagalanyat nga pagtintar sa kaaway e Satan use the serpent to attract Eve Si Satanas paborito ya na maggamit sa matahom nga mga bagay agud nga tintaron ang tao. Nagsiling diri mga kauturan Ang kasaysayan naghambal. So when the woman saw the tree that it was good for food, and it was a delight to the eyes, and that the tree was to be desired to make one wise, he took of its fruit and ate, and she also gave some to her husband who was with her, and he ate. bisan ano pa nga rason ang ato ni diri mga kauturan nga magdibatihay sa sulod sa simbahan nga masilinga si Ibagid ang may sala o kon si Adan gid ang may sala no there will be no debate on this issue the truth of the matter is both of them were deceived and both of them were tempted mga hinigugma nga mga kauturan that's why there is the beginning of suffering. Naghambal dira sa verse 7. Then it was as if their eyes opened. And they saw things differently. Nakita nila na ang matahong ng mga bagay sa palibot nang isa na kabagay nga hindi ang para sa ilang nga igakalipay. When they fell into sin, that happiness that they felt in fellowship with God open face mga kauturan nangin isa na kabagay nga hindi nila malabot they saw that they were naked so they got some fig leaves sewed them together and wore them for clothes tabu na nila ang ila kahuluyan sang mga bagay nga sa ilang pagkainosente wala sila nakahibalo nga sa pila mga tinion malaya ini they were broken. The relationship were broken. The relationship between God and man was broken. The relationship, ang relasyon sa tunga ni Adan, kag ni Iba, na mga kauturan. You see, basahon ni mo ang istorya, wala na sa mag-angkon sa ila, mansig ako saray na sila. Before, they were open to one another, but now, they are hiding from one to another. They don't want to be, to be, you know, discovered nga sila ang nakasala during the day called, this is our loving God. Amuinin may gugmao naton nga Dios During the cold part of the day, Isiling naton sa mabugnaw nga kaagahong, the Lord God walking in the garden. Before they fell into sin, sa manami nga relasyon sa ginoo, Anti sila na kasala, pag abutsang, know, we could imagine that Adam and Eve were excited to meet Jesus. Excited sila ng masugata ang gino. But that day is different. When God walks in the cold part of the day, the, the man is no longer there. Wala na sang ng malipayon ng nagasugata sa gino. Ang gino na na ang natabo. Men and woman heard him, but they hid among the trees in the garden. They are still in the home, but they lost the comfort. Ara gyapon sila sa garden sang Eden pero hindi na sila malipayon. They can still hear, but they cannot talk to him face to face because of shame. Ara gyapon nila mabatian nila ang tingog sa Gino, apang hindi sila makaistorya sa Gino, tungod sang kahuluyaan mga kauturan. Kabudlay kun makasala kita bisan pagani sa aton lang hinigugma sa panimalay makasala kita mga kauturan do hindi na taganahan mag do ang balay para sa aton hindi na langit they can still see him but not as happy as they were nakita nila ang Ginoo probably nga nagalakat pero hindi na sila kaangay sang una nga malipayon and so the lord god called them and said where are you i like this god wala niya ginulat nga maghambal si Adan kag si una. he take the first move because he wanted to reach them out he is the God of love he is the God of order he is the God who provides but men fell into sin he is the God of love but men failed, failed on their love to him but here is a God who took the initiative to call man sa kung makasala kita mga kauturan, manago kita sa Ginoo. Ang iban sa aton hindi na magsimba. Ang iban sa aton hindi na makigistorya sa mga kauturan. Ang iban sa aton daw mahuya na makigistorya sa mga pastor. Ang iban sa aton daw mahuya na makigistorya sa mga elder. Because not because we are, you know, angry with them, but because we are embarrassed to talk to them. Because we know nga nakasala kita mga kauturan. But mind you, bisan manago ka sa Dios pangitaon niya kag gihapon so kung ikaw nakasala inigugma nga utod kag nakabati ka sini nga pagtuon sa pulong sa Dios bisan diin ka subong ang Ginoo nagapangita sa imo probably the reason why you are tuning in to the hope channel Bacolod today because you sense that god is calling you You might be hiding something, but you cannot hide from God. But God is not looking for your sin; He is looking for you. Wala nang ginoo nangita itak sa gimo masala. Ang unang nagin sa ginoo, where are you? Wala ang ginoo nagsiling, siling anong mo? No, He is not pa, He is not on your sin. He is on you because He loves you. And now here he comes, looking unto Jesus, brothers and sisters. We can know that God is the God of mercy. There is the glimpse of hope. And in humble Genesis chapter 3, verse 15, I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his hell. There is now the glimpse of hope. By beholding, they, they, they are now beholding Christ as a promise, Adam and Eve broke the relationship with God, but there is a glimpse of the promise. There is that hope. One day, the separation will be broken. Adam and Eve called his wife Eve because he is the mother, the, he, she was the mother of all living. Mga utod, tanan nga mga iloy nga He Eve is our mother. He is the suffering one who first tested the pain of sin. Ang butlang sa inyo siguro maintindihan naton kung nga ang ang mga ka, mga asawa subong so mga anak. Pero si iba mga kauturan the first time nga nakabatsag sa sangsakit. She is the mother because she is the originator. She was the the first. Siya ang una nga nakabatsag sa sang sakit. Siya ang una nga nakabatsag sang kapait sang resulta sang sala. Siya ang iloy, siya ang ginhalinan, siya ang una nga nakabatsag sang kapait sang pagbinulagay mga kauturan. Eve, he was called Eve. mga utod Adam ang Ginoo nga maluluyon naghambal dira mga kauturan and unto adam and to his wife did the lord god make coats of skin and clothe them this is the god of mercy nakita sang ginoo nga nagtahi-tahi sila sang panapton ang ginoo out sila nga an sang that is not for you you will not be covered with that hindi ka mapanaptan sina nga panapton mga utod kung makasala kita hindi kita mapanaptan sang bisan ano nga bagay nga itabo naton sa katun kaugalingon hindi kita sarang matabo matabunan sang aton mga maayo nga binuhatan we cannot create a cloud to cover our sins No, we can still be naked in the eyes of God. And so God provided them something that will really cover their nakedness. And that is From the skin of the lamb. Halin sa panapto ngagikuha sa mananap. Somebody died for them so that they will be clover. Again, this is a glimpse of hope. Nya sa aton pagkamakasasala. Somebody has to die. Agud ng iya pagkamataro, mga in aton because kung aton pagkamataro, itabu naton sa aton kaugalingon. It will fade away and it cannot cover us from the face of God. And so God provided us the covering. And the Lord God said, Behold, the man is now become one of us to know good and evil. And now, lest the, he put forth his hand and take also the tree of life and eat and live forever. you know, hindi na nga magkaon sila sang bunga sang sang kabuhi. Or else magakabuhi sila sa Therefore, the Lord sent him forth out of the garden. To tell the ground from whence he was taken, it was a painful decision of God. Ang gusto sang Dios nga magpuyok sila sa matahom nga harden. Ang gusto sang Dios nga magpuyok sila sa doog nga malapit ginmis mo sa ginoo, apang sang pagpili nila sa pagpakasala ang ginoo na Persa sa ilah to expel them from their home. mga kaoturan. Doano nga handum sa Dios. ng magpabilin kita dira sa iyang akilid. Ang andam sa ino that we will stay with him. Now that we know the lesson from Adam and Eve that we were expelled from the presence of God, do not choose sin that will expel us from His presence. Naghambal sa drasu, he drove them, he drove out the man and he placed in the east of the Garden of Eden. Cherubim, the flaming word, which turned every way to keep them way, the to keep the way of the tree of life. It was a painful decision for a father. ang iyang bata. Pero wala ang sang choice. Why? Because if they will stay in the garden, they will stay there without comfort. Day after day after day after day sila mga kauturan magatanaw sa garden nga indi na sila angayan so ang ginoo, nagpagwa sa ila dito so that they can renew their commitment to Jesus so that they can live a life and experience the pain of separation they were separated from God we are separated from God Isaiah chapter 59 verse 2 but your iniquity have separated between you and your God and your sins have hid his face from you, that he will not hear. Hangatun sala mo nagsiparar sa aton sa second to the last. Pasinsya gid nga magmalawig lawig kita. God, in looking unto Jesus, mga kauturan, we can see that there is a God who fulfills His promise. Galatians chapter four, verse four. Naghambal sa dira But when the fullness of time has come, was come, God sent forth His Son, made of a woman, made under the law. Tanawan ninyo mga utod. Siling <speaking> sang sa iba ang imo binhi, <Hebrew> magad, magal, dugmok sang ulo sang manog, kag iyakad ang iyang atiil, ang iyang tikod mga kauturan. Look at this. It is explicit. O kung sing maatagid ginhambal, ang anak, ang Dios nagpadala sang ia, anak, pag abot sa iya anak, pag-abot sa tiyon, na sa babae. Here is the fulfillment of the promise. Now, when you look unto Jesus, you can know that He is the God, that God is the God who fulfilled the promise. Hindi siya masipiat sa yasaan, dinigong mga mga utod. Ano ang saad sang ginoo sa imo? Kinahanglan ni siya sa ligan mga kauturan. Hindi gid siya masipiat. And finally, He is the God who restores. Siang Dios Diyos nga nagapasaguli. Yes, nabulag kita sa ginoo. Matuod ina sa masakit na balatsagon. Ginpalayas ang Dios ang tao dito sa Garden sang Eden sa masakit nga balatsagon, sa madamo nga bisis, ang tao na ka sa pagbinulagay, ang, ang masakit nga bahin, ang Dios hindi na makita sa ginoo face to face. But God, when He fulfilled His promise, He is also the God who restore. Nagambal sa Dira sa 2 Corinthians chapter 5, verse 18 and 19. All of this comes from God, who was reconciled us to Himself, through the Messiah and has given us the ministry of reconciliation. For through the Messiah, God was reconciling the world into himself by not counting their sins against them. Look at this, brothers and sisters. He is the God of order. He can order your life. He is the God who can provide. He is the God who loves, and He is the God who fulfilled the promise, and He is the God of mercy. He is the God, brothers and sisters, who can, who, will who is willing to reconcile to the people who have gone away. By looking unto Jesus, by beholding Him, you can tell and you will know. Mabal animo ng Dios <laughs> imo ginalagad, Dios. nga andam sa pagpasag-uli. Isa e ka Dios nga hindi mag-isip sang imo nga sala kun imo handom nga makigbalik dira sa iya. May mga kauturan kita nga nagambal pastor makasasala na ko kaayo. Pero may nigugma nga mga utod. Ang aton sala hindi makalabaw sa gugma sang Dios para sa aton. Oh as all of us reflect the glory of the Lord sa tagka kunang ang sa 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 aton magtan-aw magapamalandong magatulog sa himaya sa gino, with unveiled faces we are becoming more like him and will ever increasing glory by the Lord's spirit inigugma nga mga kauturan this week not only this week and beyond mga utod. Let us look unto Jesus. Why? Because by constant beholding on Him, sa atun padayon nga pagtulog sa iya, amat amat kita nga matransform transform kaangay ni Ginoong Isus halin sa himaya pakadto sa himaya mga utod. Remember, when you look at Jesus, you will see that Jesus, that God is the God of order. When you look at Jesus, you will say that God is the God who provides amidst our crisis. When you look at Jesus, you will see that God is the God of love. When you behold Jesus, you will see that God is the God of mercy. When you behold Jesus, He is the God that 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 fulfills His promise. And when you look at Jesus, He is the God who restores our relationship. mga hinigugma nga mga utod. It is the joy of God na mabalik kita dira sa iya. It is the joy of God that once again, ang atong nga relasyon sa ginoo mabalik liwat, agod nga sa padayon natong nga pagtulok at pagpakigrelasyon sa iya, we will be transformed into His likeness and we will be prepared for His coming and we will be rejoicing that Jesus is here. He is coming again. Imagine ako, mga kauturan nga Dios Diyos magkanto sa garden sa Eden, kahangay sang akon bata sang gagmay pa sila, magpauli gani ko, gadalaga ng bata, ara na si Papa! Pagbalik ni Ginong Isus, mga kauturan, we will all be shouting, ara na ang Gino. Keep looking on Jesus, beloved brothers and sisters. Keep beholding His duty. Keep beholding His beauty. and you will become kag kita mangin kaangay niya sa pagabot sang tion magapangamuyo kita Ginoong Dios salamat gid nga ikaw isa ka Dios nga sarang makapahamtang sang amon nga kabuhi isa ka Dios nga may gugmahon maluluyon kag isa ka Dios nga naga-provide isa ikaw ka Dios Ginoo nga nagatuman sang imo mga saad kag ikaw isa ka Dios nga magapasag uli sa imo mga kaanakan sa pag-abot sang tiun kag bisan pa sa karon nga panahon. Ginoo pakamayuhay ning amon mga kauturan. Bisan diin sila. Ipabatsag sa ila ginoong nga ikaw yara sa gihapon nagapakigupod sa ila sa bisan ano nga kahimtang sang amon nga kabuhi kag sang amon pagpangabuhi. Kabay pa ikaw magpakamayo sa tanan karon nga nagtuon sang imo mga pulong sa ngalan ni Ginoo Amen. Inigog mga mga kapaglaong, kita na'y kita buas sa isa kapag tuon, beholding Christ in the sanctuary. Oh, what a day na kita magsimba sa Gino. But hindi lamang na nagasimba kita sa Gino sa simbahan mga kauturan, kundi aton tanawon si Ginong Isus sa sanctuaryo, kag mabatsagan nato ng kalipay, kag ang kakunyag sa pagtipon upon sa mga kauturan sa tag sang sa Kabayang ang Diyos magapakamaayo sa inyo tanan. Mga kapaglaom, madamo nga salamat sa inyo pagtambong sa aton nga programa sa Sini nga Gabi. Kabay nga kamo nakaambit sang madamo nga pagpakamaayo sa inyo nga pagtan-aw. Gani kit anay namang kita buwas para sa aton nga topiko sa kagabihon dulong sa inyo sa Negros Occidental Conference of the 70 Adventists kag Hope Channel Bacolod. Madamo nga salamat.